Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Bayo nga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, biyernes na kita, Hulyo 17, tuig 2020. Aksyon Hotline! Sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, amuman sa YouTube, kag sa ilatagsag ka mga monitors, sa mga salakyan, kag mga transistor radio, welcome to the show. Aksyon art Tayhopon checking in, tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga mabalita nga aton natutukan diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Balikan naton kag unahon ang patrol direkta dira sa syudad sang Talisay. No, may update, may development angot sa sining pagkasapuna sa isa sang tatlo ka mga namising nga mapamatan-on bala. Nga wag kon madumduman ninyo, nagpaligo sa suba o sa sapa. Ti na agyan gid sang daludo, ginanod, nalungos, no? Ining duha na ang naka-recover, o duha na ang na-recover nga bangkay. Ti may isa pa nga nagapabilin nga missing. Unahon ta si Aksyon Eden Abuso sa update sining kag sa mga interviews direkta dira sa lugar, no? Kaina, initially, una na nga na-interview sang patrol ang nakakita mismo sa bangkay. No, sining kagahon, busubo-subo man ni, nga balita bangod ang natabo ga masaulog pa ni Tani birthday ho. Was ang nasapuan nga bangkay. Ano bagid ang pilag ka madalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga. Now may ara sang panibag-ong nga kaso na-record sa bilog nga Visayas kon COVID-19 ang pagambalan. Ang good news, may ara naman sang naka-recover. Diri sa syudad sang Bacolod ang pilag ka madalag ko nga balita nga aton natutukan ining nga pag-abot sang panibag-ong nga batch sang OFW 20. Ka mga OFW may tatlo ka mga LSI na nagabot diri sa Bacolod. Ti magamulang ni Tani Permi ang kadamuon sang mga locally stranded individual, no, lakip na ang mga OFW nga nagabot diri sa Bacolod at least makontrol sang city, at least hindi ma-overwhelm ang aton nga quarantine facilities. Sa nibalawan nga alkalde nagpadala sang sulat sa bahin sang National Interagency Task Force agud hinioon nga kun mahimo limitahan sa gihapon ang pagpadala sa mga LSI, pagpapauli sa ila diri sa Bacolod, agud man nga ang regulation nga igapatuman sang syudad magapadayon. Kumusta na mga kapulisan tayang ginmanduan para mag house to house nga mag-chekyar sa mga individual nga posible paano ni mabalaan sa policeman? Malibot sila, ma-house to house sila bilang bulig kampanya sa COVID-19. Okay man na, no? Nga may aras ang house to house, at least ang nami pagitsina kung mabantayan ining mga nagapinasaway kang nagaginuwa balang nga gina-home quarantine. Atong una nga mga batch
nga gintugutan nga makapauli apisan nga wala pa ang RT-PCR test. Aksyon Hotline. Amo na so para pilag ka madalag ko nga balita nga aton tutukan diri sa lokal. Now sa national, Agosto, amo ini ang katapusan na kag way na trabaho ang kalabanan daw nga mga empleyado sang ABS-CBN. Nagpagwa sang statement ang among nga kumbuyahan nga magpangiba na sila sing empleyado umpisa sa bulan sang Agosto. Now, mabatyagan naton ang kanusbo, mabatyagan naton ang problema. Nga atubangon sining nga mga empleyado bago nakaagi man kita sa sitwasyon, no? Nga gakawadaan kabla trabaho, hinali nga wala mo na preparahan kag ang kabudlayan nga imo atubangon. Aksyon Hotline. Sa mga sultiro nga mga empleyado, pwede lang na. No? Nga magkapangita ka, pero sa tion karon nga ara sa krisis. Nga madamo gani sa mga negosyo ang nagapanira. Ambot anoning nagahulat nga kapalaran para iya sa mga empleyado sang ABS-CBN. Aksyon Hotline. Naong isa ka latest update ang Malacanang paagi kay Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, may ara sang agin-deliver nga mensahe ang presidente dito sa Hulo. Sadtong tinalikdan nga adlaw nga tidamo sa nagguluwa nga mga statement kag alegasyon nga may mga ginmensyonar ang Pangulo nga kuno ati ang oligarchy nga problema sa pungsod Pilipinas napukan o kon na sulbar na aksyonan na sang karon nga administrasyon. May na-mention kay duha ka version sa mo kon lantawon mo sa iya sang PCOO nga Facebook, wala iya sang anuman nga ginmono o na-mention ang presidente parte sa ABS-CBN, kundi ang nabutang o kung mabatian mo lang, ang ginambal ni Presidente Rodrigo Duterte batok sa sa mga oligarchs, no? Kag sining niya naaktuhan na inasang akon administrasyon. Aksyon Hotline. On the other hand, may ara ugaling sang isa man ka clip, may audio clip, may video clip nga ginapagwa nga ginamuno gid sa presidente ang parte sa ABS-CBN. Now, tiyan mo na ang sitwasyon subong sa primero ang hambal ni Secretary Attorney Harry Roque, ang presidential spokesperson, siling gaway nakamaturan na. Galing sa uli naman, sang gina-insistiran, gid ka gina-interview siya, ang sabat niya, pasensya, hindi ko gina direkta masabat ang pamangkot niyo, bangod, ay ko dito natabuan, sa nag-deliver sa speech, ang Pangulo. Aksyon Hotline. Tiamot ko na nang matuod sining, pero sa hanay sang mga mamumugon kag ordinaryo nga mga empleyado, sang ABS-CBN, mabatyagan tagid ang ila sini nga kahangawa nga ginaatubang o kung ang ila sini ginabatyag, kag ila sini nga problema pagkatapos sang Agosto. Can you imagine, mala isa ka bulan na lang, masubra ang nabilin, pag-abot, pagtungtong sa bulan sang Setyembre, wala ka na trabaho. Aksyon Hotline. So kung wala ka na trabaho, wala ka income. Apektado ang imo ekonomiya sa ibabaw sang lamesa. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mayara naman sang plano magpatigayon sang noise barrage sa bilog nga pungsod Pilipinas. May mga magalakip o kung may pilag ka magapartisipar nga grupo bilang suporta sa taga ABS-CBN. Now mayara naman sang statement atong mga nagbuluto nga tisiling nila inimo lang nila ang ilang obligasyon agod proteksyonan ang interes man sang pumuluyong Pilipinon. Aksyon Hotline. Kaling ti sa isyo bala sang oligarchy, sang oligarch nga gusto buhagon dulaon sang presidente diri sa Pilipinas. Ako yan nagapati nga ang Lopezes. Ang pamilya Lopez, kung nakasupak gidman o kung nakahimo gidman sang hindi maayo,
supak sa aton kasuguan, kag bisan pa man nga napauntat ang isa sang ila mga negosyo, nagapatigi kuya nga ang mga lupes maka-survive. Aksyon Hotline. Bangon nga may kwarta sila ya. O may kwarta sila. Ang lain lang sini bangod sa kampanya batok sa mga oligarch ang naigo direktamente ang mga empleyado nga mawad-an sang trabaho. Aksyon Hotline. Sa inyo sini nga magkomento sa inyong mga reaksyon, palihog padala lang sa aton sini nga chat room. Pwede ninyo dira masend. I-search nyo lang ang Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. May available dira nga Facebook link. Nga dira nga aton sini live broadcast, may chat room nga pwede ninyo padalaan sang inyo nga mga mensahe. Aksyon Hotline. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad. I-check na lang siguro si Aksyon Eden while nga nag-travel siya padulong dito sa isa ka punerarya para nga magkuha o kung magsugilan nun sa pamilya mismo, subo-subo ning experience siya. Tikabay pa nga mag-survey ining leksyon sa mga ginikanan, no? Sa mga kabataan, basta gani magtigululan palihog hindi gid anay maghalag ka padulong sa mga suba, sa mga sapa. Kapin pagid kon ini nga sapa nagaangot gikan o malapit sa mga bukid nga kung kaisa hindi mo matalupangdan nga damol gali ditong ulan. Aksyon Hotline. Tiining nga insidente nagluntad tinalikdan nga adlaw sa diin sini nga aga ang report na sapuan dira sa Matabang River, Purok Tumpok, Barangay Zone 15, Talisay City, ang bangkay ni Carl Gabriel Cabrillos. 16 years old, residente sa Bacolod City sa Barangay Mandalagan, no? Kag ininasapwan ni Salvador Cervantes. Yaring dugang nga detalye. With Aksyon, Eden Abuso sa patrol. Patrol reports. Aksyon Eden, good morning. Please come in. Aksyon Art dogin na mambalsang mangingisda nga nakakita kay ina no nga si Salvador Cervantes dogin kuhit kuno ang iya balatsagon Aksyon Art no sa nakita ang bangkay sining ni Carl Gabriel Cabrillos Aksyon Art no nga nakita niya kaina sa aga pa mga lasyet ito no Aksyon na Art sa nakita niya dito sa actually sa suba kuno kumbaga, layo-layo man sa area sa Purok Abka, sa Barangay Mandalagan, gid. Pero suba area pa kung Aksyon Art. Siya lang Okay. to kay manghipon sa Kuntani. Ginhigda niya ang lawas. So nakita niyang bangkay nga nagalutaw-lutaw. Kagindala niya makadto dito sa Purok Tumpok sa Barangay Zone 15 Aksyon Art. Kaya parati at least dapat sang tao man nga makakoordinate kang makigangot man sa CDRMO sa Tisay kag subong man sa pamilya Aksyon Art kay inak dungan taged nakita nag-abot man ang si ni Carl Gabriel Cabrillos kag mismong tiyo niya kaniyang utod to Aksyon Art nga allegedly sang sang natabo to Abo itong intikwang niya, itong intiklod niya pay God. Correct Aksyon Art amo to tigin kumpirmar gid nila nga amo ini siya ang ilang utod. Actually Aksyon Art ari ta subong sa Talisay Infirmary bago lang gid nag-abot kay posible diri gindala ang bangkay ni Aksyon Art no sang sining pamilya sining biktima Aksyon Art kag Pero Aksyon Eden, siya nasapuan ni bangkay niya, may mga panapton pa man siyang ginasuksok. May ara pa Aksyon Art. May ara pa. Sad to say, ang iya, bala mga panit Aksyon Art, medyo do na, may mga puti-puti na, tapos medyo bloated na Aksyon Art. Okay. Ang iya, sining... Kay Kwan pa to mo? Miyerkules pa itong tabo? Yes, correct, Aksyon Art. Wednesday hapon, mga 4 p.m. kung Aksyon Art na natabo. Okay. Then, amo to kagapon, una nakita ang babae Aksyon Art, nga si... ang 15 anyos man to bala nga si Rodriguez nga apelyido tapos subong si Carl Cabrillos kag may isa pa Aksyon Art nga ginapadayon man nga ginapangita Aksyon Art nagkadiling family Aksyon Art no sa Talisay City Police Station Okay.
arid siya subong sa sulod. We understand hindi dapat sila gid action art no may istorya, might be dugay-dugay siguro. Kay we understand man action art no ang kasubo bala kag in shock man ang pamilya sa natabo bala action art. Okay. Makatag action art no. Sa utod. Sir? Sa Bagong Police Station. Pero diin subong, sir, ang... Oo. Manapla. General. Oo. Action art, actually, upod sa subong ang utod man, no, ni Carl Bala. Mamangkot lang sa kadali, ng birthday ni Manong Mubas, no? Oo. Sino nagkabalo sa inyo, kagina? Nga, may nakita nga bangkay sa bayan sa Purok-Tumpok. Ang managisda, matong nga taga digso, ging tawagan niya si Papa, kaya si Papa nagbili number mo. Kasi, ging tawagan niya si Papa, kami nakita ng bangkay. Kasi, ging pa-identify kung siya gito to. Tina-identify nila, siya gid man aksyon din? Nakita niyo kayo na, siya gid man, amugid ang suksok niya nga bayo, mano? Sure. Oo, sang natabo to, sang pagpaligo niyo. Sino di upod mo gani? Pagkadto mo di? Pero ang may ganito to, karkagang magulang naman. Oo. Ang mga ginikanan mo, ang parents niyo, wala na Para sa balay. Pero si Papa mo gid ang una nga nakabalo. Oo. Action art going sila subong sa police station, no, sa Talisay man. Bali ang police station sa Talisay, bago na subong location? Yes, correct, Action art. Inang dira sa kilid sang kwanway na to da? Sa PBRMO. Oo. Wala na di action art. New building sila mo nga gina-inaugurate man last month. Action art. Oo. Makatop sa action art kay ti nag-upod man sa direct sa pamilya. Sagdi sa... Subo man mga eksperyensya, no? Action art actually kapamati ang utod niya mismo sa imo, no? Oo. Bali ka eskwela to ni siya, no? Ang victim. Eskwela siya. Ahay. Nakapa-enroll na siya tani para sa opening of classes? Oo. Diyan siya eskwela gani? Bata. Ay sa bata? Ay, kasubo man. Anyway, nagapalabot kami sa amon sining pagbuylog sa inyo kalisod subong, no? Ang natabo sa imo magulang why man siya nagpabatyag o nagpadamgo sa imo the other day after sang incident? Wala gid, no? Wala gid. Pero antes ni kamo bala nagpaligo o kung isang dito kamo sa suba, why man sa mga sinyalis gid nga duga paluyas manong mo, dukbug-at ang pagpagkadto sa suba, why na natabo sa inyo? Wala man. Okay. Sige. So anyway, salamat gid no sa imo sining tiempo. Thank you. Man. Action art mo tong isa sa utod niya, ang 13 years old bala nga sa natabo to nga time kumadumduman tagin tiklo din action art para nga grabe, no? Ano wala sa utok guro sang isa ka magulang wala action art. Ang magulang actually kon ang inyo nga relasyon sa inyo mga utod maayo kag ang ginikanan nami ang pagpatubo sa inyo, ang magulang niya maapin gina kang mabuligid sa utod niya in any way para nga masalbar kapin pagid sa tion sang ital-ital. Correct. Kita mo gani sa mga sunog nga mga nagaluntad unexpectedly ang sunog kapin pakun kagahon kagabihon damo nagakadisgrasya nga mga magulang ginikanan mga utod kay buligan na gid mo ang iya himata. Correct. Do ara na sa sistema mangguro action art bisan magulang manghod man da pero kung magulutod ka mo ara ginayang instinct kag adrenaline action art nga salbaron mo man ang emosyonal nga utod pero ti amo action art na do personally action art na do kalain bala nga makita mo rit sa liupod lang din nila action art ang ila tiyo mo kahit we understand man ang ilang ano gali tani ang wish na ni na paabot sang napatay ni kung ano ang celebrations birthday niya may mga preparasyon na siya kung tani kag plano. Last Wednesday action art sang natabo gid actually na istorya tagid si Ma'am Edna Cabrillos ang iya bala mama action art nagambal na nga nagaplano na sila kung tani sang simple lang nga pagtipon-tipon man sa ila balay action art. Okay, tindigin man sumong ka-party kay bangod sa social distancing mo. Correct action art. Nga di pati kayo ron boss nga adlaw tani kay ti amo gid ang iyang birthday gid action art no. Butong
sulit-sulit nga gina-mention sang iya nga Iloy sa interview ta nagligad nga Miyerkules. Nagambal nga nagaplano na kami sa iya nga birthday tani sini nga palabuton nga Sabado Action Art. Aha. Action Art para pagid karon sa mga additional details pagid Action Art no. Bantayan na lang sa pagbalik kita man report kung may araman sa mga kabalo ka subo bala paminsaron Action Eden nga why mo ginapaabot nga amon na lang to last yung pag istoryahanay kapin pa sa utod ni sino ba magpaabot nga ang ilatuyo sini nga magpaligo malang suba mo. Yes, correct, Action Art. Kagti mo tong balya bala sa utod niya nga mangita ni sila yatani ubra galing kay ti ginhagad ang iyang utod ining si Carl Gabriel Cabrillo ang iya man mga abyan kag ginhagad man siya sa iya magulang. That's why nga ti nagululupod to sila kag ining 24 years old Action Art nga may isa di mo ka naka-survive man bala nga 24 years old si Ronilio Transmonte naghambal na ni kuno sa ila Action Art nga untat na bala magpaligo sa suba kaya ti basi do na sense na nga medyo nagagulogal na bala Action Art. Kag ti bali may naghambal magli siya maupod nila nga tani hindi lang siya magpaligo. May naghambal Action Art nga untap na ang pagpaligo. So, hindi na gid lang palawig Action Art. Ako ni upod man ni nila pero ti galing kay we don't know lang kung wala na batian o kung wala gid wala sila na bati. Di ba kumpiyansa man sila laom guro sila nga ti wa isang matabo nga trahedya katulad sini. Kaya pamangkot Action Art actually sa amo tong mga tiyempo tagahawak lang sa kuno mo ang tubig sa suba. That's why nga ti tagahawak ti manabaw kiti sapa man lang siya kapin pa sapa mo. Ambal nila ko Action Arts suba na to kuno nga suba na area. Kay ano kalapad din gani? Mga we don't know lang kung ano gi kalapad Action Art pero ti mismo mga residente didto ambal nga suba na to kuno kung kabigon Action Art. Amo na ambal nila nga sang ang 13 years old nga utod Action Art ini ba lang si Gio kabalo ni siya kung maglangoy pero ang iya nga magulang ining nasapwan bala subong hindi ni siya kabalo maglangoy kuno. Isang natabo to sang nakibot sila nga naginali na dalo ang tubig siya ang gintiklod sang iya nga pulang nakaano to siya nakahawi to sa skilid kag nakasapa saya nakatakas siya pero ti iya magulang ginanod ni Action Art pero ti may mga istorya man kita nga mga rescuers nga kisa abal Action Art, miskan kabalo, whether kabalo ka pa maglangoy, o kung hindi ka kabalo maglangoy, pero once nga baskog yung ang current sang tubig, mabulubudlay yung Action Art, ang imo man nga, kung bisan kabalo ka pa maglangoy Action Art. Kag dala sa nervyos mo, sorpresa nga pag tuhaw sang amo to nga baha, ang kakibot mo, kisa mo ni makapadula sang imo nga, kuhan mo nga, pagka-alerto bla kag kisa nagakalipat ko na nung himuon mo nataranta ko na kung sa Tagalog bla nagkuan ka na hindi mo na maintindihan ang himuon mo Action Eden. Alas 8:21 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Subo no anyway ang isa pag-aling amo ning problema subong Action Eden ang isa galing amo pa ning problema nga lalaki man nga nabilin nga way pa nakita no. Babae siya Action Art. Ay babae. Ali dua bali ang na-missing duha ka bayi kag isa amo ning laki nga si Cabrillos. Correct, Action Art. Kag mo to si Janet Rodriguez. Oo. Kag subong adlaw si Carl Gabriel Cabrillos. Si ang ginapangita Action Art amo ni si Jaren Pahilagaw. Babae man babae man Action Art. Anyway, pero ano man ang search and retrieval operation, we can consider this as retrieval operation na kay tipila na kauras mo. Ang tao ang survival rate sila do kanubo na gid unless nga may nakakuha sa ila niya nga butang sila da sa balay da o kunano nga basigin pabulong that we do not know. Hopefully amo nang natabo. Pero sige gyapon subong ang search and retrieval operation. Actually, Action Art, nakigangot kita kaina kay Sir Jo Marie Vargas. Negative siya sa response. Pero diri sa bahin sa Trisay CDRMO kay Sir Geoffrey Gutierrez, padayon Action Art nag-resume niya
sini nga aga ang ginapatigan nila nga operation. Pagkon ang term nilang actually action art operation man kay ti pero kahapon niya kay Sir Peter to sa Bacolod CDRMO. Search and retrieval ang ilayang term gid action art kay Search and retrieval. Oo. Kay kabalo ka ko naka-training, may background ko sa rescue. After niya, halimbawa, ikatlo na Merkulis, Huwebes, Biyernes. Mag-amo na ni Kalawig, medyo ang percentage nga makasurvive ang isa ka victim, daw ka dako na gid ba? Daw ka budlaing tsansa? Yes, correct action art. That's why nga nagapamangkot gid sa gani sa aton man nga mga rescuers. Kay para man nga insakto action art nga hindi man offensive kumbaga sa iba action art nga mga nagapamati, especially sa pamilya man. Gani man. Nagapamati. Pero ti amo action art ang aton padayon man ta nagapapigangot kay thankful man ta sa headman sa CDRMO kay Sir Gutierrez nga gin-update niya man kita from time to time action art. Kag ti padayon sa gihapon nga ginapangita ni action art ang isa pa sa tatlo ka missing action art nga bata nga sa nadula sa Miyerkules pa. Sige, action na din. Balitalin sa patrol ang Aksyon Ida na Boso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat sa patrol. Masubo manini nga balita pero natabo ang isa ka insidente ang enjoy kuntani sa grupo pagpaligo sa sapa o kon suba man nagresulta sa isa ka trahedya. Ang missing based sa latest amo may isa pa nga patigayon o kung ginapangita sa mga rescue operatives. Action Doors ba si Sergio Marie Vargas, balikan ko lang sabi. Kung bala may team pag ginpadala tos lugar, kay ang worry kung maglawig pani nga masimanahan ka pwede nga kon wala to siya saka abi sa pangpang nga ang victim kag ining missing nga nagapabilin nga ginapangita pa kun damo mga puno sang kawayan kag nagsalot sa sarurok amo ng problema kun di ka maglutaw mo. Actually pag pila man lang niya ka oras, after pila ka oras na ang lawas ng tao mag-bloated na gani, maamat-amat na siya lutaw. No, pero naglawig na, Biyernes na. Ang isa sa mga missing, why gidi makita until today. No? Subo ining sitwasyon sa pamilya. Pero tiyan mo na, again, ang panugyan gani sa taga CDRRI mo, please, paagi kami sa John Marie Vargas, likawan na lang ang pagpadulong sa mga suba sa mga tiyempo katulad sila. Aksyon Hotline. Alas 8:26 sa mga kaaksyon. Online sa Hotline. Joining us this morning is Sir John Marie Vargas, ang Executive Assistant and the CDRRMO Cluster Head. Sir John, morning. Hello, Art, may aga. Sir, do naglawig na gid do way pagidyapon na kita no ang isa na nga missing magluwas sining aga sir mayara nga nasa puan nga isa naka bangkay. Mag-amo ni nga sitwasyon sir, ano ang chances of survival kung wala ka makatakas sa sapa nga ikaw ang victim siniman? Ate, atong natabo, kita naman resulta sa ning duwa, no? Okay. Missing pa. Kaya kung may kaya actually sing plus pa doon niblang guwais na daw, kalog la at kara ka sa sulod sing kalog. Kung mataas ang pangpang, so ang tubig, baskog, masado ka sulog la, kaga daw lukupon niya kasi nakunara ka sa tubig. Gani man. Kuha na siya doon, naka-turbulent, sa tawag na mo sa, sa English. Nga makuan kagidya, hindi kagidya kalangoy o magsalom na kunano. So, amo nang isa sing kabudlayan sinang fast blood na tawag, especially sa mga suba nga. Alam mo, at kung makita mo sa kung may Google Map kada makita mo ning tsura si suba ngayon Galiko-liko na siya mo. So, kuha siya na kung madala kasing baha. Ihampak siya kasi piyak ang pangpang. Dalo siya hampak ko niyan makaliwat. So, first dua kampak ro telipong kanay katatlo ba si patay ka nigidya so hindi ka survive in terms of makasampay ka bisig amo na isa ka problema sining plus flood okay sa mga suba naton.
So, may team pa kita gyapon naging padala to sir agud nga magpatigayon sa search and retrieval operation. Well, subong ng amon team nga kay kun ang nag-respond dito sa kahapon. Ano pa sa kadlaw. Medical kag rescue team na mo. So ang medical mo mo nagsako naman at sang COVID nga operations kita may mga positive kita. Ining so ang nagpadayon lang dito ang taga Talisay no. May team to sila. Pero amon na check namon gataw kanay sila pero may duwa sa ining team may ni. Nagang communications team naton nga nag-monitor man sa area. Pero amon lang nagalimbrado ka daw hindi ka na nablang ang imo nga hope of finding sin ang body na lang nagagamay because of tipila naka do sobra na hindi ka malata makalayo mo sa ulit pila 2 kilometro malaguro ning 2 kilometro ni siya lungon mo no so mo na may kabudlayan lakay ti hindi man sila ka-deploy sing tani ka ma-deploy sila rubber boat problema galing kay madalom may ara manabaw. So, ang nabaw natin, hakwaton ng rubber boat, sa lumas piyak naman. Sa Malao, kagis tubi, no? Okay. Although kapon, ang team naman, nag-iwan ka dyan. Nag-langoy ka dyan, bali. Pangita. So, daw wala ka nila makita. So, sige. So, anyway, Sir Jom, salamat ki sa time. Good morning. Okay, sige. Aksyon Hotline. Manang subo-subo, gid. Nag-extend kita sa aton condolence sa pamilya. Kagabay pa, magaserbihin ng eleksyon sa tanan nga pamilya, hindi lang sa Bacolod, kundi sa Cotumalabutan sa aton broadcast. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para sa masanag nga basdamlag, mag-eskwela na sa First Academy of Skills and Technology. Accredited. Bisita sa First Academy nga naamtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36. ₱1,500 naman ang registration upon enrollment. Hotline. Morning lang sa mga naga-monitor karon nga aga. Ara naga-monitor si Sir Bong de la Paz, paring Aladin Salas, Rex Ramos Jr., Ma'am Andrea Jaime or Amanda Jaime, Attorney Dan Pondevilla, Maria Cloud Limitilio, Boy Julingo, Marilyn Larawan Islit. Muna mga listeners tayo nga nagmatamyaw tagid ka every morning. Sir John Jewel, sabay batos-batusan ng hipes sa Bago City, PNP. Hotline. Oy, may nga magalimay man nga pag-monitor dira no sa kay Mary Grace Eugenio Fermin kag Bilin Salaw, Almera Lim, Malazarte. Nawario bilang kabahin sa mga preparasyon ng ginahimo sa City Government of Bacolod. May ara sa mga training na ginpatigayon sa mga members sa Barangay Health Emergency Response Team or amo ning ginatawag nga BHERTS. Ang unang nga batch nga nagpatigayon sa training, nagsugod sila actually the last day pa. And nag-graduate na, no? Ang iban sini sa ila, ang tuyo siniyang purpose is to strengthen their capacity in response to the pandemic sining COVID-19. Pero munuhon ko lang ang pagsira kahapon bala sang operation sa BIR. Ang ginalinan sadto bangod may isa iya kaapor or authorized person outside the residence nga nagkadto kang nagtransaksyon sa BIR although nga nagpa-swab test ni siya mo ning background gani kwaon tani ni kuntani okay hindi man ni taga Bacolod tikon ara ka gani ukon nag-undergo ka sa RT-PCR test dapat tulaton mo anay ang result antes siya magwa tiyari yaw nagwa kang nagkadto sa BIR Diyos karon kay paghapon late in the afternoon pagid on that day or the same day nagwa ang result positive ang iya karon nga COVID-19 test. Kundi sila sa layang taga BIR, kundi ginpasira sila o naguntat nila operation temporaryo. Why kita tuyo diri nga i-discriminate ini nga persona? Because ako nagapati nga why isang tao nga luyag matapikan sang COVID-19. Pero ini magaserve nga eye-opener kag leksyon sa aton tanan once nga nagpaidalom ka sa swab test bisan asymptomatic ka, better nga hulaton naton ang result nga magwa para nga layo sa problema. Pero diri sa Bacolod ng ginmuno ko, kundi may mga training sa BHERTS, no? Part na ni sang education and training program. Naging conduct upod sa DILG, ara man ang City Health Office, kag ini magasigi-sigi ang mga training in the coming days. No? And damo ini mo mga 50 city pili ka mga barangay ning nabilin nga ma-training
Online sa Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning is the Liga ng mga Barangay President diri sa Bacolod City, Councilor Lady Glish Gonzales. Hi ma'am, good morning. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa tanan na listeners ng Aksyon Radio Bacolod. Salamat. Tell us, saan ni natapos? May first batch na nga nakatapos. Kag ano ni man, sige-sige ning training? Yes, Aksyon Art, no? So, ang ato na first batch na nakatapos na sang training, naging conduct sang City Health, kag ang sang DILG, no? So, ang may mga next batches pa kita for the training, no? Ginaano talang a group of 30 lang to 40 per batch. Kay may social distancing, kag ang ato na wala kita nagaano sang social gathering, no? So, amo na small group lang. So, it will take 15 days pa para matapos na nitanan. Hopefully matapos at before the end of the month o kung hindi gid mga first week of August matapos ta ang remaining 57 barangay sa Bacolod. So bali everyday may schedule kamo nga gin set or every other day na noong system ginahimo nyo? Okay, ang ato na schedule is 4 barangays per week o kung for 4 batches per week lang. Kay ang obra sang DLG hindi man na for training kay sa City Health, no? So tigin ang schedule lang nila. But yes, eventually matapos na siya before the end of July. Pero ano ma'am, one day training ini or lawig ini nga training? Okay. It takes only 4 hours lang na training. 4 hours? No? Yes, so nang iyan siya. Ang module is from World Health Kidney and also from the other sources pagid sang aton City Health. So baling ginatudlo sa BHERTS, luwas sabi nga kay kang pagsindis ng tao bag silang ka BHERTS, manog monitor to bla sa mga ginahome quarantine, may ara gigali nga hatag sa ilang mga inputs that includes sa mga pag-doning sa mga PPE, ano pagid ang iban diri nga kwan sa ila ma'am, ginapa-training sa ila. Okay, so Action Art sa BHERTS training ko amo gid siya ang although nakapila na tahan kami sa BHERTS, no. So iniya do ano pagid bago pagid na module, no, kaya nga to na learning wala man niya nag-stop. So amo na siya. So ang first gid is ang ato na monitoring, no. So upo dira ang pag-monitor sang LSIs and ginang sinulod na to na sang nanligad, no, but hindi ta pa na ma-sure kung ano. So kung ano kit ang proper monitoring, then discuss man ang ethics, no. So dapat may confidentiality ang aton kag kung paano kita answer sang phone calls kag mag-investigate, no, ano ato ng mga BHERTS. Then upod man na da ang aton na legal mandate kung ano ang ilan ng mga obra. Kung ang sa pagkuha sang information kung ano ang dragit da kay ang Privacy Act yung ginaprotekta man, no. So ang mga pillars na nagaprotect sa ato na BHERTS, no, kay ginahambal nila na si BHERTS hindi allowed for contact tracing, no. So in clear up gid ni na si BHERTS amo ni siya ang ma-work gid primarily for contact tracing in case na may mga positive cases kita. So aside hindi lang gali police, no, ang gina-utilize, ang dapat i-utilize nga magpatigayon sa contact tracing kundi mismo ang mga BHERTS naton. Yes, may ang aton na may kita ya city na team for tracing, but si BHERTS can also do tracing ano pagid no nang sa ano gid sa pag ano kay si BHERTS kilala niya ang tawo sa ila lugar. Yes, yes. For example, Kumpurok or subdivision, no? So, ginagaan, mandate man si BHERTS for contact tracing. I see. Ma'am, ini sila na, no? Volunteer ni sila tanan, may allowance ni mga BHERTS, ano man? Okay, now especially for big barangays, no, ang mandate is every 5,000 population sa imo na barangay, you have 1 BHERTS team. So may executive officer ka, may 2 barangay tanods, may 2 health workers, no. So tikun isipon ta
ang ato na mga health workers na city paid nag-duty sa facility quarantine naton. So undermanned kung kwaon ta si BHW naton, undermanned ang barangay. So ang ginihimo sa mga barangays, especially big barangays, kay those na nagakulang sa health workers, nagkapangita kita volunteers sa mga kapurokano. Yes, BHERTS volunteer. No? So most of them, in my case, sa barangay Takuling, most of them or half of them are volunteers gid, no? Kag to ensure na each purok may ara na BHERTS representative kay para hapos ang aton na tracing. Grabe, karisgo man sa obligasyon la. Frontliner sila pero volunteer ang imo status. Yes, volunteer action art. No, ginatagaan talang allowance na gamay in case na may training kag may obligasyon na ginapaubra ang barangay. Ang Takuling guro pinakanubo ng allowance natagya ba 17,000 man? Nang dako na action art. No? Dako na siya. Yes, depende sa availability sa funds guro, no? Yes, action art. Kaya ginalantaw. Pero ma'am, ini mga BHERTS, kundi ma-contact tracing sila, may obra sila nga iban, pero nano matabo sini, may mga regular ni sila nga mga swab test nga ipatigayon? We are looking into that, no, na ang ato ng mga frontliners for swab test, no? So siguro soon action art. For the meantime, ang BHERTS gin-emphasize gid nato na more on phone calls lang taanay. Kaya na phone call, ang monitoring naton is through phone call. Kaya mag-home visit sila, may team kita naging butang po home visit para at least not all bala naton for tracing sa ulihi. So may team lang kita yan na home visit. Kag ang isa na ginalantaw ang obra ni BHERTS is go monitoring lang sa purok wala sila kapadapit in case na may ara kita LSI na maabot. Sige, so at least while abot nga will equipped ni sila, mas mayo gid nga mag-undergo sang training or seminars katulad sini para nga mahambal naton preparado, no? In case makabalo ang BHERTS kung anong ilahimuon. Ma'am, thank you gid sa information. Good luck sa inyo and hopefully ako personally congratulate kagasaludo gid ko sa mga BHERTS nga pisar nga volunteer ang status nagabulig sa city. Salamat gid, Councilor. Thank you, Aksyon Art, kag may aga sa tanan. Aksyon Hotline. Hindi lahog mangita ka volunteer mo. Ang imo awayon nga number 1 kagaw. No, monitoring although nga hindi man sila nga amoy maaway kag magpatay sa kagaw, kundi ila trabaho very prone kay kung ikaw naga-expose sa community, sa komunidad mag-contact tracing ka, can you imagine ba na pangitaon mo to ang mga individual nga mahimo may direkta nga contact o kung na istorya sa isa ka COVID patient. So ang risgo da very very high, no? Ang risgo kag ang ginatubang mo nga posibilidad nga matapikan tuman kataas. Pililion lang ni ang mga individual nga baton sang imbitasyon sang gobyerno, no? Sang aton mga opisyalis sa gobyerno nga patuman kapin pagid sa pag-implementar sa mga regulasyon, mga preparasyon kon paano mapasiguro nga ang isa ka komunidad may ara grupo nga binuligay katulad sang BHERTS agod nga hindi dali-dali o kun wala na sang paglapta sining COVID-19. Alas 9:01. Now, aray sa iluan ko lang very quickly si Sir Winnie Sancho. Bulan sang Setyembre, the first day of September, kundi ang ABS-CBN may ara na sang ginpagwa nga statement nga may ara na sang pagpang-layoff sang ila sining nga mga empleyado starting August mga ka-aksyon. And by September, or the whole August, mara pa sila, pero by September, way ka nagtrabaho. Ini ginaangot naton sa palayag sang Pangulo. Ngang Malacanang seryoso sa
bungkag sang oligarchy diri sa pungsod Pilipinas. As a matter of fact, ako ga-support sa government kung seryoso ang gobyerno sa kampanya sa isyu sang oligarchy. Kabalo kang oligarchy, for the information of the public, amo ini ang pipila kagamay nga grupo sa komunidad o kon sa sosyudad nga may kontrol sa pungsod, sa organisasyon, sa institusyon, halin sa negosyo, tanan, amo ini ang ginatawag nga oligarchy. Pero pakarunan ko ina, ari ang pinakamasubo. Mass layoff, mag-aumpisa September 1. Tikbangod sini, ang 11,000 ka mga empleyado sa ABS-CBN, sigurado talang-talang ka pag-umpisa sa bulan sa Setyembre. Ang kampanya sa gobyerno kontra sa oligarchy, amo ni bala ang dapat nga konsekwensya nga atubangon. Sa tuod lang, bisan nalagas ang gobyerno ang Lopez. Napauntat ang iya sini nga negosyo paagi sa media. Pero at the end of the day, ang pamilya Lopez makasurvive. Question, how about the employees nga direkta maapektuhan? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Gawa Secretary General Mr. Winnie Shanzo. Sir Winnie, good morning. Yes, Art. Good morning. No, may nga kasi mo labi nagid sa aton mga mamumugon nga nagapamati sa imo programa. Baw sorry gid pilagid ka mga days nga naga-schedule kita nga duwa hindi gid magtabuay schedule ta kay may mga insidente nga nagaluntad, and we are very grateful for having you this morning. Sir, ari ang isagig ka subo nga balita after sa tong committee report o committee decision sa Congress, ting ABS-CBN nagpagawa na subo nga management sang pagpaybalo nga ang layoff or mass layoff sa employees masugod na sila September. Well, amo nang masiling na akong Art na this is an injustice mo on the part of the workers of ABS-CBN. As a matter of fact, no, ang among panidugan dira sa gawa, ngayon pag disenfranchise sa ABS-CBN is a treachery, no, to the cause of the workers. Kaya nga, iniganing stinta niyo 70 kabilog ng legislator, ang tawag na mo sila legistrators mo. No? Anong tawag niyo? Legistrators. Legistrators. Traidor bla. Kaya man pinsara bala. Primero kinakusan lang ABS-CBN nga anti-labor. Wala man lang mapurbahan. Later on, it turned out to be nga ang anti-labor gali art mo ning mga stinta ka bilog nga mga so-called congressman nga mo ang nagpatay sang prangkisa kag sang palamugna, no? Kining 11,000 workers. And not only that, no? Ang mga ancillary services ni ang mga tao, mga informal sector nga nagapalibot sa ABS-CBN, ang mga tricycle drivers, mga kalanang, the families of these workers, no? Kasi daw ka-insulto pa sang hambal sang isa ka legislator nga siling niya, wala man namon din tagaan ng ABS-CBN sang death penalty, no? Kundi kuhan lang kuno ning life imprisonment. Sabi, no? Din ka makakita sang mga legislators, no? Kung legislator nga amuna, no? So ginakondinar naton ini kag it is counterproductive to think, no, that ABS-CBN is one of the highest taxpayer, kama 16 billion ang ila sini ginabayad kada tuig as far as I know mo. Karon hindi bala ang purpose ng gobyerno is to stimulate the economy. Di paano mo ma-stimulate kay you have killed the goose that lays the golden egg. Ikadua, siling sulbahon ang unemployment. Ti Aryo, imbis na sulbahon, gindugangan ang unemployment. And what is more hurting, no, na sa ako na yan pagtanaw, at this is my personal opinion, no,
Okay. Asa nagakatabo wala ang kwan, ang hearing sa kwan sa sa lower house. Ang mga actuations bala sa aton mga so-called congressman ka-arrogante. No, do parking dogs bala sila nga kaya magmuna si Lupis siya pa ipa-recite mo ang kwan ang panatang makabayan. Anong labot sinaman sa iyabi nga pagka-dual citizen, no? So I think this is a sad day, not only for the workers, but of course on the issue of press freedom, no? I would encourage all workers who are listening now na kung matabo, ginman nga may ginatawag kita nga people's initiative, ato niniugdan, no? Because this crucial issue should be submitted to the will of the people. And these 70 congressmen that junked the franchise of ABS-CBN did not listen or hear the voice of the people. They are only listening to their own voice, and that their own voice says that they should protect their own interest and the interest of those in the powers that be. So, are you saying nga kung nagkakampanya man ang gobyerno against oligarchy, it doesn't follow nga mo ni ang mga konsekwensya nga ang mga suprer may mga empleyado? Precisely, Art. Nga, tibisan magsiling sila for the sake of argument na bring down nila ang oligarchy. We need to improve the economic existence of the Filipino people. We need to improve the plight of the workers. Pero sining 11,000 ka workers ni. So it's not a solution. Sa akong pagtanaw daw, diversion lang na iya eh. Di ba siling ka oligarchy sa totoo lang nga sa administrasyon subong kag sa mga cabinet members why they oligarch daw damo man daw oligarch, no? Damo man daw. To gani sa congressman gani nga nag-approve to, damo man gani nga panag-iyagi diya sa kwan sa mga dalagko nga mga department stores. Kaya mo na gani sa kwan ining dapat tagaan kita sang ngalan sining stingta ka legislators eh. Kaya nga today you are the judge, but tomorrow history will judge you. No? Kami naman, the people will be the judge, no? Okay. Because of what you have done nga daw. Kakuan gidya art, tabisan sino siguro nga simple-minded nga tao makabasa. Sino mo na naninibo nang nag-aayo ngayon balik lang ABS-CBN, and yet these people are not servants of the people at all, but they are servants of their own interests. So again, we reiterate our condemnation, no? Sa ginahimo nila ma-join kami sa sa noise parade sa ABS-CBN sa Sabado, and ultimately we will convince the labor group to join the effort for a people's initiative kung nakabugid man. On that note, Sir Winnie, good morning. Salamat din. Thank you. Mr. Winnie Sancho, kabalo ka damo man kita sa mga abyan kag kilala sa ABS-CBN. Ang aton malang punto, with due respect sa gobyerno, gakaron nagakambal ng kampanya against oligarchy. Pero kung kilala mo personal ang mga empleyado nga nagatrabaho sa ABS-CBN, nga nagapalayag sang ila sining sentimento, sang ila kahangawa nga pag-abot sa bulan sang Setyembre, wala ka trabaho, mabatyagan mo gid ang ila sentimento. Maintindihan mo gid ang ila balatyagon nga ang kabudlayan nga ginatubang sa kawadon sang employment, waay ka sang income, maga-translate ina sa ginatawag kabudlayan sang imo pagpangabuhi, sa futuro sang imo kabataan kung may ginapi-eskwela ka, kag sa imo gid number 1 bulugasan. Sa tiempo sang krisis, ako nagapating gid nga dako ini nga challenge sa ila tanan. Masubo man pero kayong gobyerno mo niya ang gusto na matabo eh. No? Atong si Tenta ka mga congressman gusto nila ya. Sila kuan kami ya gusto na mo ni kuanon ginyo iporsigyon gid kay may violation ng ABS-CBN. Yes. But do you think ang Lopeses ni maka-recover ni sila ya? Maka-survive ni sila kay duro sila kwarta. Ang kaluluoy ang mga ordinaryo nga mga empleyado. Aksyon
Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod sa Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at
Malakas, lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala. Richard Transporto kag paring Anthony Mayang, good morning. Elizabeth Malacca Gamala. Ang iban do hindi ko malabutan, pasensya gida. Hindi taman kamo malawagan pero pasalamat ko sa inyo pagtutok. Ang aton lang reminder sa mga ka-aksyon naton, pabakuron tagid ang immune system kag resistensya sa lawas para likaw sa anuman nga balatian. Ang solusyon dira kag ginarekomendar ko gid ako mismo nagagamit sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Bango damo phytochemicals. Ang target niya, immune system kag resistensya sa lawas. Once, nababakod ang resistensya kag ang aton sa immune system, ang mga common illness, hindi niya katapik si mo dali-dali. Budlay nga rin sa mga tiyempo, hilang naton ka lang, posibleng mapasibangdan o kung masuspitsuhan nga may COVID ka. O, tikinanglan pa bakuron tayo na. Pure and organic, bangod sa pagtuon dito sa Sud America sa mga eksperto, nagapakita nga kung simbugan mo, ang santons, ang ibang nga mga erba, ang iya epekto sina
nagakaguba ang molecular structure, may antagonistic effect. So, ang natural healing properties nga sa mangosteen, madula. Tandaan, Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule and Tea, parisan mo o kunang tea, nga namin naman para sa may mga hapo, kagkababainan nga nagaproblema sa ila, monthly period. Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.